nagapangabay ang presidente sa Kongreso nga magpasar sang laing nga palawigon sa tuig 2051 ang subsidized electricity rates para sa mga imol, para sa manubo income nga magatakop na sa tunga-tunga sang tuig. Maayo man ini nga suwestyon. Kung manginlayi ini, dako ini ang mabulig sa aton manubo income nga mga trabahante. Kabudlay ang kuryente, amo-amo lang na siya, pero grabe man ang patong kung kaisa, dire sa Sineco, mabatyagan mo Porte ang patungay dire. Hindi ba intindihan ang bayranay dire sa Sineco. Posible, amo manina ang iban nga mga kooperatiba. So, ang makaluluoy, kung nubo ng income balbalon ka sa mataas ka sukot sa kuryente, gapalamungol ka, porte. Sila mo anay, kung makatuluti bawas, ikaw kung matugnaw ang panahon, kaya wala ginagamit ang mga kagamitan sa sulod sa puluyan, igo magwa ang bill, amo gihapon. Dawgin kopya lang sa nagligad nga billing. Ti kabudlay sini, ang nagakatabo, hindi ta kaintindi kung nga nag-amo sini kadalag ko ang sukot sa mga kooperatiba. Kung maaprubahan ini, nga manginlay, dako ini nga bulig para sa aton mga kauturan nga low income o kon manubo lang ang ginabaton nga sweldo kag manubo lang ang income. Kay ti hamak mo pala sa anon mo. Ang iban may gamay nga negosyo nagtakop man bangod sang COVID-19. Madamo ang mga negosyo nga nagkalaputo. Madamo sa aton mga kauturan ang nawad-an trabaho. Sa survey lang, milyon mo ang nawad-an trabaho. Ti pinsarabla. Okay, tiluan ka man. Sa gobyerno, makabaton ka man 5,000, 6,000. Pero ti na good for pila, sa kasmana, 2 kasmana, sa kabulan. Pagkatapos, ano naman ang ipasunod nimo? Magluwas lang ti amo na Bakal ka bugas abi, adlaw-adlaw lugaw ka lang. Para nga makaigo. Pero kung magtig-ang kagid, ang butsilingon ti pilang sako subong pinakanubo abi, pinakabarot dagid o pinakabarato na gid nga bugas, may ara nga dirty rice nga ginabaligya. Nang ginapakaon si Edo bla. Kag kuring, pero tinuan mo lang pwede na. Sobra sa kalibo lang, di pwede na. Amo na ang posibilidad masarangan sang budget mo. Amo na silang ko kabudlay gid. Inubos kay sang COVID-19 ang tanan-tanan. Ang palangabuyan ginubaya, ang negosyo gingubaya, ang kalingawan sang pumuluyo gingubaya, ang tanan-tanan may ginadilian na. Hindi na pwede kagwa ang ginatakos ang edad. Kinanglan may face mask, may face shield ka. May ara social distancing. Amo na ang nagakatabo subong. Ang tanan-tanan nga kinaanda naton nga pagpangabuhi, wala na. Kung sano inababalik, wala sang nakahibalo. Ti purtigid ang pag-antos ang aton mga kauturan. Labi na gid ang sektor sa transportasyon. Ti maayo man kung iduso bilang laye nga panubuan kagula disconnection nga matamo mayad man no kabay pa nga wala sang power disconnection wala ot danay kuryente labi na gid sa mga low income kagining aton mga utod nga limitado lang ang mga pagkabutang sa sulod sa balay. Ting iban na may mga radyo lang, ang iban wala mga ni refrigerator, wala sa kun ano da nga mga kagamitan sa sulod sa balay. Ang iban tagtatlo man lang kabilog ang suga, amo ina siya nga kon magsuktanay, ti kundi may record man na, kung diin man nga mga Sineco ka man, Nosiko ka man, o kung diin nga kooperatiba, kung masakop na siyang laye, nga wala disconnection. Kay subong wala ka mahimo. Pag-abot sa tiyon niyang gintalana, may ara jutay nga palugit, abe. Sige niya, samo sining nga pizza, kundi kakabayad utod. Amo na ya, ang nagakatabo. Bisan diin,
nga kooperatiba. Wala ka mahimo, magreklamo ka. Reklamo ka lang basta pag-abot sang talga oras siya. Nga hindi ka kabayad, utod ang kuryente mo. Wala luoy-luoy. Amo nang nagakatabo sa kooperatiba. Kung tawgon mo kooperatiba, daw membro ka. Pero sa makatuod, ngalan lang ang kooperatiba. Kung ano nga pulisa pagpasaka, tanan-tanan nga pagdinabganay sa sulod sang among kooperatiba, wala gidlabot ang konsumidor. Amo ina ang matutuod nga senaryo sa bilog ini nga pungsod Pilipinas. Ang klasik nga ehemplo sina ang Sineco dire sa siyudad sa Bacolod. Hindi maintindihan ang sinuktanay. Di may bag-o nga ginbutang nga general manager, di daw nagpangako man siya nga panubuon ang bayranay sa madamo nga paagi nga wala gani kabalong konsumidor. Porte gali nga bisan mahal ginabakala, okay lang. Porte gali nga nagakatabo dira sa sulod sang Sineco. Tiamo ini, mapusplanon ini nga laye kon ipasar na. Kag ang no power disconnection policy para sa mga pamilya nga manubo ang income. Good. Palakpakan tayo ni kon mangin laye na. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:11 na morning na sa bilog gadak Manwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo? Bao, kagabi bumubo naman ang mabunok nga ulan. Basa gyapon ang mga dalanon. Kamusta mga berkado? Kamusta nagapanguna nga mga balita subong diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental? Idulong ina sang aton patrol sa sini nga kaagahon. Aber, teleskopyhon ta kung sinong nagaman sa patrol karon nga kaagahon. Matugnaw-tugnaw ang panahon, aga pa, nagbulog taw na ang aton sini mga kauturan. Abi, matamat na kamo, bulog taw na kamo, dakop na kamo, silig lampaso kag iban pa. Tinluin na ang sulod sa puluyan. Dugay-dugay, kadto na sa tindahan, mangumpra na para palamahawon. Kuda masako giting ba na lang ang panyaga kag panyapon. Areglado, ginasiding tapasubungo sa atong teleskopyo kung sino ang nagaman sa patrol karon nga kaagahon. Nga nagapatugnaw samtang nagalibot ini sa mga dalanon sang Dakbanwa sa Bacolod. Gasinyas, ang aton engineer kag si GM, silinya, ang nagasakay sa patrol, kitao na siya. Guwapa it dalaga. Upod naton si Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Eden, morning! Thank God, it's Friday naman sa aton sini mga Aksyon Fred, no? Kadasig lang sa aton sini nga mga inadlaw. Ginahunos lang gid Aksyon Fred, no? Wat amat, kagti kabalo naman kita nga kung adlaw Aksyon Fred sang Friday, damo ya sa aton sini mga Aksyon nga naga-ready gid Aksyon Fred para sa ila sini nga mga weekend. That's why nga kadamo naman sang aton sini mga Aksyon nga nagapadulong na sa merkado, amat-amat nga magpangumpra para tingob Aksyon Fred ang ila sini nga makumpra para na sa weekend bonding upod man ang tagsa nila ka mga pamilya. Ang aton sini Aksyon Fred nga kalangitan subong medyo do nasubuan. Pero kaulan-ulan Aksyon Fred nagatulotalithi. Amo ina Aksyon Fred nga dapat sa tanan nga oras magdalagid sang payong, magdalagid siyang imo sini nga kalo. Kag tanan Aksyon Fred nga panakot mo da para safe ikaw sa tanan nga oras. Pero ti Aksyon Fred i-share ta lang kay ti kabalo naman kita balado pila na ni Aksyon Fred ka mga inadlaw nga medyo do kuana may mga kaso bala sa mga pagpangluthang kag kung ano ida nga mga aksidente kag insidente nga nagaluntad diri man sa palibot sa syudad sang Bacolod. Actually ginakabig sang Bacolod City Police Office nga isolated case ang nagluntad nga duha ka separado nga insidente sa pagpanluthang sa syudad sa Bacolod sadtong Miyerkules nga adlaw. Sa interview sa Aksyon firing line kagabi Aksyon Fred,
sa bag-o nga spokesperson sang BCPO nga si Lieutenant Liberty Injape, may kanya-kanya action Fred ang motibo ang duha ka separado nga shooting incident sa syudad. Tisod kay Injape, nagapadayon pa karon ng investigasyon kag pagtipon siyang dugang nga ebidensya para mapabakod ang kaso. Kay aminado man si Injape nga nakagbot man ng ila sinihanay sa duha ka nagluntad nga krimen bangod nangin matawhay man ang syudad sang tinalikdan nga mga sinimana. Kag tiambal Injape, nagmando actually Aksyon Fred si BCPO Director Colonel Manuel Placido sa kapulisan nga pabakuron pa ang ila sini pagpatrol, pagpolice operation, random checkpoint o plansita kag iban pa Aksyon Fred. Pero nagligad man to nga interview naton sa aton sining kapulisan, dukuan pa Aksyon Fred, medyo kulang gid ang puwersa sang kapulisan diri man sa BCPO, especially Aksyon Fred, mayara padaan niya sang 100 plus ka mga kapulisan nga gin-pull out gikan sa mga police stations kag sa BCPO headquarters abi para nga ibutang sa contact tracing team sa syudad sang Bacolod, which is nga nagatrabaho gid sa Aksyon Fred matapos nga nagpositibo ato ang 41 tanani ka mga agents Aksyon Fred sa Transcom, sorry. Pero amat-amat at Aksyon Fred na pang sumay to nila tanan kag sa bulig man sang ila mismo kompanya medyo matamat na Aksyon Fred nga na pang locate ang mga naka-in contact kag in contact sa mga in contact Aksyon Fred. Kay nagasigi-sige daan ang COVID-19 subong, labi na naghambal pa daan Aksyon Fred no ang taga Department of Health nga mahimo posible sa isa ka tawo pwede nga duwaya Aksyon Fred ka variant isang COVID-19 ang dala mo puwerte ni kurog-kurog ka naguro Aksyon Fred no magilanat ka kay wala labot nga may COVID-19 ka na may UK variant ka pagid sa COVID-19. Kaya daw ka kululbaan na ganyan. That's why nga hindi gin magkalipat sa pagsuksok ng face mask, yung face shield, kaya pabilin nila social distancing sa tanan nga oras. Kay kagapon, Aksyon Fred, may yara iya naman sang 23 nga na record nga nagpositibo sa Negros Occidental, anom ang sa syudad sa Bacolod. Kag sige-sige, balagyapon Aksyon Fred ang pagsaka sang kaso dito man sa probinsya sang Iloilo. Kaya ang probinsya sa Iloilo, Aksyon Fred, naka-record kahapon sang 68 naman kapanibago nga kaso. While ang Iloilo City may 15 Aksyon Fred. Ang nagligad pa ni ang probinsya sang Iloilo, sige lang ni saka ang kaso nila Aksyon Fred. Although while binaton do ka sige lang ilabi dadak nga testing da Aksyon Fred, pero tinakibot kita nagligad to tong balita nga ginpaydalom sa enhanced community quarantine ang Pasi Aksyon Fred no syudad sang Pasi sakop sang probinsya sang Iloilo. Ti amo na ina Aksyon Fred nga do nakibot to dugulpi lang yahaw nga nag ECQ ni sila. Ang ECQ Aksyon Fred, we all know nga amo ina ang pinaka stricto pinakataas. Oo, pinaka-stricto na Aksyon Fred. Sa subong gani sa aton niya, although MGCQ pa, may mga restrictions sa gyapon Aksyon Fred. How much more nga ECQ sila Aksyon Fred, no? Pero tido pila lang man to kadlaw para at least ma-contain lang yung Aksyon Fred ang virus, ma-locate lang kung diin gid bala ining virus Aksyon Fred para hapos nila nga matap na man kay hindi nila uglahog kabalo naman kita hindi ni tanan makita Aksyon Fred no hindi ininimo hindi ka yun makabalos tapungol sa ginatawag sining virus bangod nga tido alang-alang man magsumbag kada sa hangin. That's why nga ang iwan na lang siniya Aksyon Fred nga himuon ati maging safe na lang pati yun ang health and safety protocol sa tanan man nga oras Aksyon Fred, especially sa aton sining mga riding public Aksyon Fred sa mga jeepney kay do subong daan medyo
Mabudlayan, Aksyon Fred, budlay man para sa aton sini nga mga jeepney drivers nga magbantay bala sa tanan nga oras. Sila yadaan yung dakpo niya kung magsaka ka sa jeep nga wala ka sa face mask, face shield, makalabay sa mga otoridad. Oops, pasahero mo wala sang face mask, sang face shield. Ikaw yung dakpon, kay ikaw ni dapat ang nag-remind sa ila nga antes magsaka, dapat nagasuksukid sa face mask and face shield. Kisa Aksyon Fred, do ka-unfair man no. Kaya hindi man sa tanan nga oras, mabalikid ang driver nga, oops, suksok ka mo da sa face mask nyo, suksok ka mo da sa inyo sininga face shield para tayo yun ang aton nga pagbiyahe. Galing kiti, understand mo kis Aksyon Freddy, ang mga ka-aksyon tabala, mambal sila nga, kabudlay, ginhawa, bala nga may face mask ka na, may face shield ka pa kadamol daan, do kabudlay ginhawa, that's why nga ginakakaskakas na, nakikiti, kung makita mo gani sa mall, Aksyon Freddy, ginapusikap iya, ang face shield. Makita naman sa mga gwardiya, hala, sawayo naman. Makita naman sa mga personal sa mall, hala, sawayo naman. Tito sulit-sulit lang Aksyon Fred, mga bata kita, nga ginasaway nga magsuksok sang aton sini, nga mga kwan, mga kinanlan nga face shield, Aksyon Fred, no? Pero sige Sa malipad nga pulong sa lawayon, Oo. Ako Aksyon Fred, pero tida nag-iban-iba na nagani, no? Kaya sa una, madumduman mo, may arak kita ya sang quarantine pass. Di sa una, mga classmates man ta, kahit tanan kita, may mga ID. Di subong niya, amo naman Aksyon Fred, ang muda ang pagsuway-saway naman sa face shield, Aksyon Fred. Ang isa pag subong Aksyon Fred niya, ginapalaligban sa aton, sini nga mga ka-aksyon, kay ti, ng, ano bala, ang ining car seat bala Aksyon Fred, nga ara pagid. Oo, do ka ulog pa. Minsan na kita Aksyon Fred, personally na Aksyon Fred, na do hindi na ni amuhaw, kay ti amak mo kung ang kabataan Aksyon Fred, may kabataan ikaw, 12 years old below, 3 sila kabilog. Tiko, wag paliwaliwa ka mo da, baklan mo sila Aksyon Fred, kasi 3 gid kabilog. Tapos, imbis nga 4 ang makaigo sa likod ng mga dalag ko, puro na lang car seat. Kiti sa una Aksyon Fred, pwede lang man niya nga sa bako ng bata. Kung may magbiyahe kumudabi. Subong, hindi na pwede kay it will take space sa aton sini nga mga salakyan nga para lang yun sa car seat. Amak mo 12 years old below Aksyon Fred, o kung 4'11 ang height below, amo ina ang gina-require nga car seat. Okay man na. We understood man Aksyon Fred no, sa safety bala. Nga ginahambal sang aton sini nga mga otoridad. Ugaling kay ti do bulubudlay lang gid Aksyon Fred. Paano na karon kagamay na sa salakyan mo? Taman mo pa da sang car seat, mapuno pa sang mga car seat imbis nga mapungkuan pa sa mga dalagko dira nga mga adults. Ti ate mabudlayan na lang gid kag ti sabton ka lang iya sang taga LTO nga ate bili lang kayo ma'am ng malaki-laking sasakyan. Pero daw posibilidad aksyon din kung akong palantaon daw imposible nga matabo ini kag ginabalabagan man mo sa mga mamalida. Oo, kasi pero actually Aksyon Fred 2019 pa to nga February ginpermahan ini mo nga layi. Ti subong nila ipa-implementa supposed to be February 2 kag tinagpalayag sila nga sige lang may 3 months pa man nga grace period nga manaway kuno Aksyon Fred information dissemination. After 3 months, that's the time na yung pagpanakop nila. Ganun kaya tinaalmata na ng tao. Aksyon Fred, so gulpi niya. Hindi nga klase plano sa among ahinsya daw. Hindi maintindihan ini daw sobra na. Daw palagpat na bala. Daw wala naging iban na. Tani mayo-ayo bala nga klase nga mga pagpatuman ining daw hindi mabaton sa pumuluyo ini. Correct yun, Aksyon Fred. Sinuwan niya siyempre, Aksyon Fred, no? May nakilala ako kagapon. Nagbakal si Aksyon Fred sa surplus, bala nga car seat. Ang bakal ni Aksyon Fred, surplus na is 3,000 pesos. Surplus na. Surplus na. Tamak mo. 3,000 nadula siya. Nadula. Nalimunaw si Aksyon Ididing ka nagkadto. Tawagan ka sa aton special communication. Basi kung
butong kada sa bakunawa nga nadula ka gulpi. Para na siya kuno, nagbalik na siya gasinya sa aton engineer. Aksyon na din kamagen. Ina Action Fred surplus pa lang na ha. Ina isa lang na Action Fred ka car seat. Kung 3 ang kabataan nga dalon mo, so kinanlan mo 9,000. Kaya dumawad na lang gana Action Fred. Ang aton sining mga ka-action nga ay do tinuntre. Kung si Action Fred pa do tinuntre na Action Fred no. Action na din. Hindi man ako Action Fred. Gadua-dua bala ko mo. Hindi ayhan nga nga may ara na ginabaligya nga pulungkuan. Hindi ayan antes nga gindihon ini. May mga ara na sila nga mga nagpakikangot sa pila ka mga negosyante nya mapapanaog kami sini obra na kamungadaan pulungkuan. Tapos base kung may mga pitik-pitik man sa tunga sa negosyante kag pila ka mga opisyal sining ahensya, hindi ayan. Aton niya, ang aton higko la pinsarta, pero di base bala, base. Di bala Action Fred. Mambal naman ang iban nga. Siyempre, ang iban okay na lang Action Fred. Maganyat na lang yun niya magbakal, bangod kinahanglan. Tapos, mambal naman nga, kulang naman abi ang supply. Mamahal naman. Kaya law of demand and supply Action Fred mo sa negosyo. Mambal naman sila kay ubusay na, demanding inisubong, bote ang 8,000, mapila na naman. Ang iba ni Action Fred ang may mga sarang-sarang, obligari dya bakalya, especially damo, ila kabataan, kag igo lang man sila sa lakyan, paano na lang niya ang mga wala Action Fred siyang ikasarang, may alam mo kilala, kaya ati ang ilang sa lakyan, owner type na Action Fred nga jeep. Kadamo, dahil sang mga apoy gasakay, 4 kabilog, 5 gani kabilog, 12 years old below, paano na lang na iya? Kung may kantuan sila magpasimbahan, sila Action Fred, amoy na ilang ginasakyan. Ano man, pwede man kung isa lang guro ka car seat, balik-balikon. Balik-balikon ng guro, ang iya sining yung mga kabataan para madala lang yapon ng Action Fred, no? Sa ila, importante nga mga kantuan. Kiti ba, sabto naman tanila. Actually, isa rin sa pamaagi namon nga makontrol namon ang paggawa sa mga kabataan. Kasi subong Action Fred, di ba lagi nabawalan ng mga 12 years old, 15 years old below Action Fred. Pero kita mo, damo uya po nagagawa sa dalanon ng mga kabataan. Pero upod ang ila sining mga ginikanan. Base mo naman malayambal nila Action Fred. Ganun kati, makita natin bala nga do, kalang-alang yung Action Fred kasi kwawi o kakiwi, gid bala, nga pagpatuman man sang sining mga layi Action Fred. Bisan kiwi ipatulon Action Fred. Bisan nga balabag ipatulon. Correct. Diba Action Fred? Kabudlay gidya. Tapos mambal na ibang tao nga sumulunod ng kita nagatuman lang tani citizen isang Pilipinas. Ikaw mahimo kundi magtuman na lang kay di man pwede nga kung madakpan diba sa manod ako pabalon mo lang sir, wala ko bakal car seat. Sorry ha. Sino Action Fred na sorry ha. Pwede paguro human consideration isa ka beses. Nya sila okay lang nya ginabaton kog sorry mo, pero lisensya mo dali. Ginabaton ko sorry mo, pero sorry man, kitikitan ta. Amo na Action Fred. Kag ayamot. Do kada Action Fred no sa mga sa una pa lang quarter sang 2021 kadamo na sa mga palaligban man sa aton sining mga motorista kay dalon na Action Fred ito pag-check pagid bala antes ka makaparehistro i-check ang imo sining sa lakyan kung okay bala ang makapasar ka bala Action Fred sa pagrehistro. Personally kung tanawon mo Action Fred wala hindi tayo anti-government pero personally it would affect the station sa ihambal ko pero kumbaga Action Fred is a form of another corruption naman no. Kaya kabalo naman kita ngati syempre kung may manog-check na Action Fred kung may kwarta lang niya, o kwentagaan, ginaya sang tiyempo, sang tawo na iya, makatipon sa kwarta, niya isuhol ya sa mga nag-check BAB, dira, niya, papasara na lang po, para ka-paristro ko, amo na wala Action Fred. Sulit-sulit lang hindi ning maubos ang corruption diri sa Pilipinas. So, amo na Action Fred ako na iyang personal man Action Fred nga pagtanaw pero wala ka man niya gina-generalize nga tanan nga ahensya sa gobyerno
nagabaton Action Fred sing natawag nila nga lagay bala kumbaga kung insakto lang amo ginada ang pinaka-importante pero pinaka-importante sa tanan tani nga magsuksok gid sang face mask kag face shield babay ira ng iba na masunod na lang kita sa mga ginapatuman nga lagi thankful ganing iba Action Fred nga may mga grupo may mga leaders nga nagapangisog bala nga kumbaga mag-question, mag-oppose sa mga inali, mga abrupt nga mga layi Action Fred nga ginapatuman man. Kaya sa aton sinema Aksyon, halong-halong lang gid sa tanan man nga oras. Para sa complete nga management sa inyo sini nga liver detox, mag-GTX 500 Observation report kay iban nga balita halin sa Patrol Action Eden Aborso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:31 na. Kadamo nilabantayan tang pandemic sa mga ahensya sa gobyerno lain-lain yang ginakasa nila. Daw hindi maintindihan ang mga plasanon gibala sa pumuluyo ya amo ang ginabalbal nila pangita-kita man abi kamo da nga makabulig-bulig kamo sa pumuluyo. Imbes nga buligan nyo, ginapaantos nyo ang tao. Lain nga sitwasyon. Gadihon sila yasan daw hindi amo. Daw hindi babaton bala. Daw hindi makatawo. Daw hindi matulon sa pumuluyo nga mga pulisa. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:32 una nga hutong roll call naton karon nga kagahon kay Mercy Mirasol Flores naga-monitor sa Hong Kong. Good morning. Kay Vanessa Mayo snowy afternoon kuno naga-monitor siya kon of duty niya sa Twin City dira sa Minnesota. Sinuwil Amarong ya tamyaw ya manabya niya nga si Vanessa Mayo. Si Christ Kiripol Javier Tanatan sa San Enrique gaupod sa aton karon nga tagahon. Kay Leslie Harme Navales lockdown kuno sa Saudi. May travel ban pa tubtob Mayo. Porti ang Saudi ha. Si Eden Iskapalao may ari di komersyal nga nagsulodo. Sorry gida, hindi nato ina mabasa. Kay Jory Montiliano sang Vista Alegre. Kay Ronnie Sidayon Gordon. Kay Jaja Castillon Sabruso. Good morning man. Kay Ernest Paul Mirasol III. Sa South Africa siya ga monitor. Anom ka oras ko no, late sila sa oras diri sa Pilipinas. Anom ka oras ang ila atrasar sa aton oras sa South Africa. Kay Chi Emilia Pedrillo Flores sa Saudi Arabia, nagamonitor man. Si Annabel Calderon Doremdes. Si Giselle Franco, good morning. Dira kay Annabel Calderon Doremdes. Kay Barangay Kapitan Emilda Hamilo Bambuanga, good morning Kap. Kay Milili Oligo, live man nagamonitor. Kay Melvin Peñapel, good morning. Dira kay Pile Proilan, good morning. Kay Lito Segundes, mayong aga ko no, gamonitor sa Kingdom of Saudi Arabia. Sige, good morning. Una pa lang inangautong sang aton sini roll call karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:34 na. Ariya na yo sa mga plantador may maayo ako nga panugyan para sa inyo. Kung daw lain din ang sitwasyon sa inyo siniproduksyon, panahon pa naman sang pandemya, ang patubas, pigaw, are. Karon nga tuig,
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon ra. COVID-19. Kahapon nga monitor ko ang Don Salvador Benedicto bla. Amo ning ginadugukan man ang Kalikalihan Harvest Festival Celebration. Supposed to be Pebrero 6 na, tubtob 9. Disuno kay Mayor de la Cruz, sila niya gindesisyonan, agod mapasiguro ang kalwasan sa pumuluyo, hindi padayunon ang among kahiwatan. Pagpatuman sang health kag safety protocol. Siling sang alkade, daw ang pumuluyo daw sporty na, gahulat na gid. Daw excited na gid. Kinalauman nga may ara gid sang festival nga matabo. Apang kinanglan, maproteksyonan ang ikayong lawas. Amo ini kun nga ang Kalikalihan Harvest Festival, ang tuigan nga ginihiwat kada Pebrero, nagapakita mga street dancing, parada, kag iban pa, daw hindi nila pagpadayunon. Daw correct man, husto man ang desisyon, kabudlay man, nga magagad kapadayon sining kalingawan, nga may ara kita pandemic. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na, kay Dani Pornes Salumante, good morning. Si Ibon Busyero, kamusta ng Germany? Kayo si Kimko Komuda, naga-monitor sa Kansilayan, Murcia. Si Nilda Milmon Hardy, good morning. Kay Pelinura Oliveros, good morning man. Kay Erwin Gonzales, morning lang.
may lang nga pag-monitor, tagsagid kagkaagahon. Ari anay ho, sumong Biyernes, aber, pamasyar ka mo dira sa Life Extension Clinic. Pakonsulta ka mo libre. Libre nga medical check-up, importante ini. May pandemic, sumo may mga pamalatian, may ni kay libre. Alas 9 ang aga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon, pamasyar ka mo sa Life Extension Clinic. Sa Life Extension Clinic. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon sa pagluntad sang kalamidad. Gindulong sa inyo Si Marben ga monitor gini, gabugtaw aga pa. Sige, morning sa inyo, may lang nga pag-monitor, tagsagid kakagaon. Pulupahuay ako makadali, relax ako makadali, pero kamuda, hindi magkamumagalin. Kay pagkatapos ng aton paid program, balikay kita sa mga isyu at mga balita, kag roll call pulo panamyaw sa aton mga kauturan. Okay lang? Please stand by. Ang inyong mabatian? mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Samsan at mga kaintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan para sa kapayapaan hindi lang sa siyudad ng Bacolod kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y SalangaNo ang kalintangan. Responsable at pagbalita. Kadayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Balik kita sa aton pagpangalagad karon nga kaagahon. Kay Narcisa Yosores Escobar, kamusta kuno sa ginikanan niya? Nagamonitor sa Cebu. Kay Warren Ortiz, good morning man. Kay Leonila Tarusan sa Purok 20 Barangay Alangilan. Si Bini Benignos, Guayaquil, Ecuador. Sa Ecuador siya ga-monitor, ho? Nami ni nga mga utod, may mga Australia, Germany, Ecuador, Puerto. Kay Imbong Diyo Campo sa Mao ga-monitor man. Kay Mon Lisay sa Hinigaran, kay Leo Sukamo, good morning lang. Sige. Uy, sa mga mangunguma, good morning anay, basi malipatan ta ini ang aton panugyan sa inyo para nga magdako ang inyo produksyon. Labi na kung wala ka sinuptan, barato pambaklanay sa inyo humay, kabudlay. Pero areo sundan nyo ang aton panugyan, karon nga tuig gamit kamo sang unique complete fertilizer. Bangod ginapataas ini ang inyo patubas. Paano? Gamit kamo sa 2 ka bag sang unique complete fertilizer sa first dose kada ektarya. Opdi lang sa 1 ka bag sang urea. DP garantisado. Kagdugay madula ang pagkalagtom sang dahon sang umay. I-follow up ninyo second dose sang 2 ka unique complete kag 1 ka sulfato nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Tungod ang unique by nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi, potas para patinggas, sulfur, magnesium kag calcium. Solusyon sa lamgod ukon acidic na nga duta. Time alas 4:57 na, mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong
aksyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros,
kapusanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kay Rochelle Torbila, kay Carol Montuya, kay Lorito Armas Bidaha, kay Ray Carbagil, kay Jubal Trinidad sang Kabangkalan. Diri kita, balita naton sa Kapitolyo, 19 ka mga community-based rehabilitation program graduates sa San Carlos, negatibo sa ginpatigayon nga drug testing. Balita Kapitolyo. Detalye siniupod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Negatibo sa ginpatigayon nga drug testing ang 19 ka mga nagagraduar sa kinabuhi angay ampingan baguhon alang sa Ginoo o kon kaabag graduates isa ka community-based rehabilitation program sa surad sa San Carlos, Negros Occidental. Sila ang gina-drug test sa City Health Office personnel sa Barangay Kudkod, San Carlos City, kag tanan nag-negatibo sa illegal drug substance. Suro kay Cynthia Mirande, City Social Welfare Development Officer, ang drug testing kabahin sa monitoring aspect sa programa kag masiguro nga drug-free ang mga kaabag graduates. Ini nga mga graduates ang natalata nga paghatagan sang livelihood assistance nga mga unemployed pagi sa paghatag sang 5 ka adlaw nga trabaho. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hidovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Mabalik kami pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sa anong kalintangan, responsable na pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad. Napi, si Guban Papasin. Good morning lang. Uy, pulo pangapi anay kamo. Dr. Alfred Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Sa pursa sa aton kapulisan, pamilya sa gidpatay nga asset sang NBI, wala magpasugot nga ipa-autopsy ang bangkay sang biktima. Detalye siniupod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon na Fred, good morning. Report kikan sa Bacolod City Police Office. Tugtog karon Aksyon Fred, wala pa makilala sa police station number 1 ang persona nga nagluthang kay nang kapatay sa 62 anyos nga senior citizens nga sadto asset sa National Bureau of Investigation. Ini ang palayag ni Police Major Ramil Sarona, hepe sa police station number 1 sa interview sa Aksyon Radio. Suno kay Sarona Aksyon Fred, nagapabiling gihapon ang motibo sa pagpatay sa biktima nga posible may angot ini sa trabaho sadto nga nangin asset sa National Bureau of Investigation. Kagdako ang posibilidad nga may tao nga naakig sa biktima bangod sa 16 kabasiyo sa kalibre 45 wala labot sa 4 kabala nga na-recover sang scene of the crime operatives o konsoko. Kung mo Fred madumduman, Miyerkules ang aga sang ginlutang ang biktima nga si Rami Cientos alias Jerome nga pumuluyo sa Purok Everlasting Barangay 29 sinang syudad sang Bacolod. Ginawalat Aksyon Fred ni Saruna ang go signal sang tag-iya sa isa ka CCTV malapit sa lugar nga natabuan nga sa pagpati base pa lang nakuha ang conduction sticker or if not ang plate number sa inuba nga pula nga muyadto ang gisakyan sang persona nga naglutang kay Cientos. Ginarespeto naman Aksyon Fred ni Saruna ang desisyon sa pamilya nga hindi na pag-ipa-autopsy ang bangkay sang biktima. Halin to dito ang investigador ko sa tubang balasa may CCTV nga balay. Durin pagkaturo magwala pag ito ang tag-iya nga maghatag kani sa amon kopya ang CCTV footages o manang gawlat-ulat na lang kami kag ang investigador ko nga nangita man lugar kundi ng possible exit nga may CCTV man para at least ma-identify na tuntong salakyan kasi bala may conduction sticker or plate number. Ang asawa sa biktima ga-refuse to siya ipa-autopsy ang patay. Refuse to conduct autopsy. According to siya, wala mo sila threat nga nabaton. Amo lang ito ang ginsubay na mo nga lead nga pati pala may saang sana sa paghatag pala niya information sa mga law enforcement agencies. Ang krimen lang nga ginhimo, Major, it seems nga daw may kaakigid ang suspect nga nagtiro kaya tinadamo gito ba siyang na-recover? Yes, amo ginang nagwaman sa naman sa investigasyon sa mga pertigid kaya kakig sa kadamo sa MT5 cartridges nga na-recover naman sa crime scene. Mga pila gito tanan kabilugan Major na recover gid? 16 ka basiyo, caliber 45 to nga bala. May 4 kas lang. Bali Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na dula ang kasugpon sang report ni Aksyon Eric, no? Medyo na dula kita sa kanginan siguro basi kon nadula ang iyang komunikasyon. Areglado lang wala kaso. Okay lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drink. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, Aksyon Radio
gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio. Gina P. Siguban Papasin, kay Aida Alunan, kay Jocelyn Abuan dira sa Himamaylan, kay Lily King ariman siya. Si Perch Albert Noel Trinidad, good morning man. O dira kay Perch Albert Noel Trinidad, good morning. Kay Perch Albert Noel, mayong aga ko no ah. O naga-monitor siya. Sige. Dira sa di nga lugar ni Trinidad and Tobago, West Indies, Caribbean. Grabe ba kalayo sa iyang ginamonitoran sa atong programa. Kamusta na sa Caribbean, mayo man? Tugnaw na subong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Areho, sang una, ining mga gatubo nga bukol sa baga, tumor, goiter, kag iban pa, ginapaoperahan ini. Ang pagpaopera, maayo man. Doktor na yan mo, ang nag-opera o galing. Kung goiter ang operahan, sa liog, may agi, may pilas, may pinalian. Sa karon, sa binago nga panahon, ginatunaw na lang ina ang mga bukol nga nagatubo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19?
Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya Inyo, ang tanan-tanan nga nagamonitor, ari na ang inyo sinig ginahulat. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 9, 10. Una nga bula, resulta, 9 kag 10. Second draw, ikadua nga bula, 12, 18. Ikadua nga bula, resulta, 12 kag 18. Third draw, ikatatlo nga bula, 16-4. 16-4. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita ang jackpot 44 milyones 816,192. Winning combination in any order 48, 12, 29, 37, 47, 34. Resulta sang 649 48, 12, 29, 37, 47, kag 34. Sa ilo kita, 642. Ang jackpot, 5,940,000. Kombinasyon in any order. 27, 13, 3, 19, 37, 10. Resulta sang 642, 27, 13, 3, 19, 37, kag Adjes. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Mabalik kami pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran.
Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, samsay ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio. Man, kay Kati Beer. Good morning. Subuman kay Jerry Garde sa barangay Poblasyon Valladolid. Nagaupod man sa aton. Diri kita, balita naton sa City Hall, Task Force Disiplina, nagpatigayon inspeksyon sa mga boundary sang syudad angot sa health protocol nga ginapatuman mga violator ginpaandaman. Detalyo pod kay Aksyon at Tayhupon. Aksyon at, please go ahead. Good morning, Aksyon Friend. Nagpatigayon sang operasyon ng Task Force Disiplina sa mga boundaries ang Bacolod kasunod sa ila na baton nga report angot sa nagkatabo nga pagbayolar sang health protocol nga ginapatuman sang syudad. Suno kay Task Force Disiplina Action Officer Wilfredo Julingo. Pila ka mga driver sa bus kay dipasay nga mga jeepney ang ilag ginapandaman na bangod sa kapaslawan nga magpatuman sang 50% capacity sa ilang ginakarga nga mga pasahero. Magluwas sinisuno pa kay Julingo. Madamo man nga mga pasahero ang wala nagasuksok sa face mask kag face shield sang ila pagbiyahe padulong sa syudad. Bangod sini plano sang task force nga kung magapadayon pa ini nga problema sa masunod nga semana ini sila mapilitan na nga magbatuman sa penalidad pagi sa pag-issue sang citation ticket sa mga violators. Sa piyakabahin gipasalamatan man sini ang pamunuan sang kapulisan sa Bacolod City Police Office sa pagbulig sa ila ginahimo nga operasyon angot sa pagpatuman sa mga ordinansa.
katalupangdan namon nga tuod ang impormasyon nga labaton ni Head Vice Elcid nga may mga nagasupak sa aton city ordinance when entering Bacolod City ang mga buses kay mismo mga driver nga iban wala nagapisil tasod overloaded, crowded sa sulod sa buses. Naghatag kita sa warning no sa north south east sa north to ay pa kami kakadto south kag west Morsia kag Sumag. Warning kami nga next namon magdakop na kami. Warning sila mo nga ma-observe sila sa health protocol nga gapes face mask kag physical distancing kag may limit nga 50% capacity sa ilang mga load sa ilang salakyan. May mga harap pa ganing ka tricycle nga makita namon no nga mapaparahan namon buta man may mga kabataan pa mga gagmay nga kabataan kag loaded ang tricycle lara sa highway. Di abulan no hindi ko bala maklaro ang among sina nga penalidad nga ang kabataan ginabawalan ta sa under sa MDCQ nga magwa pero ginabitbit takay sa tricycle. Ang plano namon multahan gid ang nagabayolate nga sa mga amo sila. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, aksyon artay hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:36 na. Kay Asis Bakulan ng Mahinay sang Pangasinan. Good morning. Kay Lisa Castellano Parungaw sang Cabanatuan City. Kay Wilma Cabarles, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako galing si Shirley. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampi. Idilaosa, nagamonitor ko sila ni Nanay Isabel sa Kintown, Victorias. Kay Jipoy Mendoza, good morning man. O, sige. Mabalik ako pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsagan mo ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. EGB Lahoda, good morning. Kay Jenny Oesiser, good morning man. Diri kita. Rider nga wala ginparahan bangod wala sang helmet, nakuhaan sang suspected siyabo sa San Enrique. Detalye sini upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred, di malas man ng isa ka motor rider matapos nga maparahan nga wala nagasuksok sang helmet dira sa National Highway Rizal Street, Barangay Poblacion, Banwa, sang San Enrique. Ang suspitsado ginkilala diri si Carlo Ruiz, 24 anyos, pumuloyo sang Pascadora Street sa uman nga barangay. Nga nakambal kita nga di malas action Fred kay kuntani ang violation niya sini ang wala helmet gid lamang apang sang usisa na sang kapulisan gin pangayuan siya sang dokumento niya sa motorsiklo, mga ORCR, lisensya kag iban pa. Nahulog action Fred ang isa ka sachet sang ginapatihan siya bu kag didto na nga ginusisa pagid siya may ara pagid sa iban nga mga sachet sa iya sini nga bulsa action Fred. Das pagid nga may tutir ini siya kag subuman na recover sa iyang personal niya nga cellular phone kag ginasakyan nga motorsiklo action Fred. Imbes nga helmet lang ang kaso, ang tubangon niya subong amo iya ang Republic Act 9165 o kon ginatawag nga Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 action Fred. Inang balita ini sa Aksyon Brian more than nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na kay Rodelin Alvarez Bayabado. Good morning man. Mga blatter entre pagkatapos ini. Gaaraga. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, revolte
handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa giladang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita. Arribalo, kay Lormen Patarata Taburaw kapangagda kape, thank you gid. Kay Alex Muntisa, kay Glenn Santa Ana, good morning man. Ari anay ho, Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo... Time la 5:53 na pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:53 na kay Josephine Antoinette Daguhoy. Good morning lang. O naga-monitor siya sa Himamaylan. Taga Himamaylan kuno good morning. Kay ato siya sa Pampanga. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:53 na. Dawala gyapon. Okay O sige kay Manjo Arniho, good morning. Arana, si Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden! Aksyon Fred, arestadong 43 anyos na lalaki matapos makuhaan sa armas luthang kagbala. Matapos nag-respond ang kapulisan sa reported nga ginaligar malicious mischief sa sitio Budyawe, Barangay Punao, Siyudad sang San Carlos. Ang nadagpan ang ginkilala kay Henry Recuperacion, kag residente sang sitio Kalubihan, San Carlos Isidro, Banwa naman sang Calatrava. Nakuha kay Recuperacion ang kalibre 22 nga revolver nga armas na wala sang serial number kag apat ka mga bala sini. Sa Recuperacion ang priso karon sa custody facility sa San Carlos PNP. Sa ating mga kaaksyon sa sininga panahon importante ang ikayong lawas. Sa ganun ka ng mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinanglan. Mag-inom sang Santo Plus Gold, kaya Santo Plus Gold mas ginpa-improve kag mas epektibo na bagon mayara ini sa extracted nga mangustin, malunggay, amargoso, garlic ug spirulina.
Balita alin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Doc. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ano nga kailangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio. Dalida kay Christine Miñez Villalobos, kay Ases Pakulanang Mahinay. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod
Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.